Manila Broadcasting Company. Sa balita. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Miyerkules, pitsa 23 na bulan sang Hunyo, tuig 2021. Ano ang mga balita kag isyu nga atong talakayon karon nga adlaw? Ini nga mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako ang mabulig sang D3 Bayo sa pagkakas sang kagaw nga nagtapik sa inyo kalawasan. D3 Bayo tambalman sa ubo sipon kagilanat tag 14 pesos lang produkto sang klinika di alternatibo kaginadulong man sa aton sang DTX 500. Ang DTX 500 nagatinlo sa inyo dugo, nagasilhig sa mga impurity kag toxin sa inyo atay, nagabulig sa panubo sa inyo blood sugar bangod sa mga organic compound niya nga bisin, charantin kag polypeptide. Gani subong nga kadelikado wala kag tuong pabalatian kinahanglan naton ang Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasais 42. Gulpi ang pagpapanaog sa National Police Commission na pulkom bala. Disgrasyagid ang anom kakapulisan dumdum kamo sa tungga init gid ang eleksyon sa isa ka checkpoint. Kung madumduman, ginaresto si Anay Vice Mayor karon Mayor na Ila Garcia Yulo kag iyabana nga si Felix Yulo III. Inaresto din paparahan. Ano ang akusasyon batok sa ila? Pagupot sa armas lutang, may mga duga, ang lalagid kay may eksplosibo kuno. Ginbanggaan sa kapulisan sa Barangay Crucing Magalyon, Moises Padilla. Amak mo 2017 pa to. Bulan pa to sa Disyembre. Disgrasyagid ang anom kakapulisan din papanaugan dismissal sang napulkom atong pinanghambal na nga mga armas, eksplosibo kag iban pa. Laban-laban ti din plantigrize gid ang among pila ka mga ginpalayag sang kapulisan. Pobre man, no? Amo nang gusto man nimo si Mayor Yulo, sili niya, dapat mangin leksyon ini sa kapulisan na hindi magpagamit sa politiko. Kung sinong botsilingon ni Yulo, naintindihan na ina sang pumuluyo sang Moises Padilla. Nyahamak mo, pila ka tuig nga gin-iskwilahan mo, pila ka tuig nga ara ka sa serbisyo, gulpi lang i-dismiss ka, kag ang malain, conforfeited pa ang tanan mo nga benepisyo. Pobreged ang imo pamilya. Amo na to, gusto mo na si Yulo mong leksyon ina. Kaya ang politiko ya, come and go ina sila. Pagkatapos sa ila termino, kag kung madisgrasya ang ila karera politika, buwa sila sa serbisyo. Ikaw ya, padayon ikaw ya ga pangalagad, kay katapo ikaw sa kapulisan. Te siling ni Yulo, te hindi kamo magpagamit sa politiko. Amak mo dismissal, pobre maning kapulisan, basikin manduan malang bala. Ti prote, bisan manduan ka, tumanon mong obligasyon mo. Ang gusto-gusto, ano gina nakuha mo sa pamilya Yulo, sang i-checkpoint sila. May mga eksplosibo pa mo, hindi maintindihan ang among
balita. Tiyari, pila ka tuig na, abi mo wala na ang kaso ara karon 2017, 2021 kag manaog ang isyo pagtuon sa napulkom nga hindi amo ang ginhimo sa kapulisan, ang resulta dismissal sa serbisyo kanugon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:46. Babalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negro sanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampi
pasimbanwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita Ang dala inspirasyon Aksyon radyo Bakulog man sa gihapon Patayon Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 52. Sa Moises Padilla anom ka pangatubang dismissal nga katapo sa kapulisan. Iniho ang natabo sa Binyan, Laguna kung mapamatud-an pulo man ang madisgrasya nga katapo sa kapulisan. Si Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo kahapon silingya sa National Bureau of Investigation imbestigaran nyo ining anti-drug operation nga nagpatay sa 16 anyos kag sang iya kaupod sa Binyan, Laguna. Pwerte katunog sini nga balita, remember? Pinatay ang 16 anyos. Ang drug operation para sa akon legal. Kag kung may drug operation, ang akon personal nga opinion, husto ina. Dapat nga papason gid man ini ang illegal nga droga. Kay halit ini saya, sagbot ini sa aton sosyudad. Ang hindi lang ko komporme sa natabo nga pagpatay sa 16 anyos kag sa upod niya. Di kon kahapon siling sa pamilya maglinte, siling niya wala ya magbato kanday malinti kag si dalit kani sa pag-aristo. Siling sa pamilya, ano pagbato sang duwa kay nakapusas? Posible nagaluhod kapag itlooy nga luwason ang ila kabuhi apang pinataygid gra sa barangay Kanlalay. Amula na yang aton. Kung gindakop lang, wala problema. Droga mo, makahalalit gimani. Pero galing ang report nga may pusas na kag ang siling sa kapulisan nagbato. Paano magbato ang duha nga ginapusasan? Daw kabudlay, daw ginapananaw ko ano nga pagbato man? Bungguan niya sa ulo sa kapulisan? Sikuhon niya? Kaya ay ano man? Tuhuro niya? Daw kabudlay, no? Daw ka-imposible? Amula niya ang hindi amo nga balita. Napusasa na, gapakitlooy sa kabuhi nila, pinataygid sang anom ka mga kapulisan. Pero ti tagaan tatsansa pagida. Kay maagi man ni sa husto nga proseso. Siling ni PNP Chief General Guillermo Elizar ipaidalom sa restricted custody ang pulo ka kapulisan. Ti pananglitan madisgrasya kag mapamatudan nga nakasala ining kapulisan laban-laban ang operasyon legal ang ginhimo extrajudicial killings kag dapat gid pamatbatan. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 55. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila count
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang nga Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkulong kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y SalangaNo ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa makadali ini, ang pahayag bala kag mensahe ni Presidente Rodrigo Duterte kay Education Secretary Leonor Biones, siling niya hindi pa ini panahon agod ibalik ang face-to-face nga klase. Ako ya upod ako dire sa tindog sang presidente. Siling ni Presidente Rodrigo Duterte magapabilin, wala sang pag-inatubangay sa bulutuan sang Pilipinas, tob-tob, wala pa mabakunahan ang tanan batok sa COVID-19. So kung naton nga mabakunahan ang tanan, basi magdangat panitag isa ka tuig ka magbalik ang normal nga klase. Husto man, ang tindog sang presidente, suno kay Presidente Rodrigo Duterte, hindi niya pag-isugal ang ikaayong lawas sa kabataan. Amo man na ang labang nga tindog sa mga ginikanan. Hindi pa panahon nga pakadtuon tang aton kabataan sa tagsa kabulutuan.
luwas sa COVID-19 nga bata pa sa may mga Delta, may kung ano pa dira, nga mga kagaw nga nagalapta. Yung kabataan, hindi mo na mapunggan, bisan paano, pagkatuon mo sa bulutuan niya, mga social distancing, nga giban, guba, ginaya. Ako, 100% upod ako sa tindog sang presidente, nga hindi pag-isugal ang ikaayong lawas sang aton kabataan. Kung nabrihan mo subong nga bulutuan, ang ginikanan, hindi man gyapon magsugot nga pakadtuon ng ila kabataan. Natural niya ginikanan, di. Amo na ning sitwasyon nga sa bilog kalibutan, milyon na nagkalamatay, isugal mo pa ang kabuhi sang kabataan? Gusto nga tindog. Wala tonta ang edukasyon importante, pero ibutang ta sa nagakaigo nga lugar, nagakaigo nga panahon. Sa subong, delikado, hindi langanay. Okay man? Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 2. Mabalik kami pagkatapos ni. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna.
Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol Kay Aksyon Felix Campaniel. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod,